Aminado si Melchor Tayco sa 68 anyos nga nagabaligya ini sang Shabu samtang lubos naman niya ganang panginwala sa ginablo sini nga si Efren Rias 38 anyos ang nakompiskar sa ilang mga ebidensya sa drug bypass operation. Hapon sa Abril 4, 2024, natigayon nga nakabakalang police po surveyor kay Melchor sa isa ka plastic sa ginapatyan Shabu gamit ang bypass money nga 12,000 pesos sa Zone 5 Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City. Sa ginrikisa na si Melchor, na-recover sa iya posisyon ang bypass money samtang sa sunod sang iya kwarto. Na-recover ang walok ka mga plastic sa ginapatian sa bukag mga drug paraphernalias. Base naman sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang hepe ng City Drug Enforcement Unit, nagdangad sa 816,000 pesos sa balor sa illegal nga droga kag nagabugat sa 120 grams ang ila na kumpiskar. Sino pa kay Benitez, duwa na kasi man ang ilang monitoring sa mga arestado kag nahibaluan, may taga-Molo kag iban pa nga distrito ang ila mga parokyano. Sa bahin naman ni Melchor, aminado ini sa pagdoso sang Shabu kag aring ini na preso lakip na si Efren bangod sa illegal nga droga. Mayor gina diri sa ilang duwa si Angwa. Recoverista siya. May na-recover kita nga more or less 120 grams of suspected shabu na may standard drug price amounting to 816,000. Pero kung i-convert na nila sa gagmay nga sachet, malabot na ni ang balorya or value niya sa 2.4 million. Yun pahayag na isang iban maka K5 nga bisan anong pakalay guys sa mga tao kung hindi gidya maninggol, kung hindi gidya mamati sa ilang mga sala nga ginaobra, way mangyapon na tupa ang laygay sa ila. Balita nagikan sa may distrito sang Molo, ako naman si K5 Aro Trifoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.